Sa subo nga tiyempo, kadamo sa nagalain ng ulo tapos maghala ka video. Gani, reaksyon ko ini sa 3 ka video. 3 in 1, isa ka pagbira. Pero antes ina, mga Ilonggo sa Spain. Mayong aga sa inyo, kagtani, kamo naman ang ara sa maayong nga kayong tangan. Madamo og salamat sa paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos, halong gid kamuda. Sana hambal ko na. 3 ini ka reaksyon sa mga nagahimo sang videos. 3 in 1, isa ka pagbira. Unahon tatong si Raisa May? Carla May? You smell. It reeks privilege. Pamati, kay kaong una sa akon nga listahan. Kanami isi mo magyaw-yaw, tapos mahamba ka, mga neutrals, you stink. Wow, mahuya man ta. Naka-dark lips ka lang, perte ka na dahil mangyaw-yaw. Mahuya man ta sa imo nga itsura, nga daw baho ni mo daw damog. Tapos, may payaw-yaw ka pa nga slang-slang, kag may pa-rhyme-rhyme. Mamba ka nga, batas hindi dahas, tulong hindi kulong. Yot mo eh. Pigrolak, listen. Ang pundasyon sa tamang paglaki. Pigrolak. Anong halam mo katikal? Hoy butakal, go sa tangkal, kag big to magwangal. Te, katantan ka sa mga rhyme-rhyme. Kung ako say mo, Carla May. Hipos, kung waay ka sang may maayo nga mahambal. Kaya taning hamba ko sa imo na yon, pero sa batasan ni mo pangtakal ka day. Ikaduha. Hoy, mystic ka. Kasi gutom sila! Hindi nyo ba naintindihan yun? Ikaw ang ikaduha. Pero ang problema sa imo, kay mangyaw-yaw ka tapos mangayos ang pasensya. Mangsinggitan ka tapos mag-sorry ka. Ay, amo nang bodlay sa imo mystic ka, especially kung nakaagi ka tumbahan sang aparador sang bata pa. Ikatatlo. Atong OFW, latest to siya. Atong OFW sa Taiwan, wala ka mo nagsala. Atong babae nga kulang na lang mag-ubo-ubo TV gwaya. Sabihin nyo pa, stand with President. Ay aba, nasaan na ba ang puso nyo? Gani para sa imo, Chay. Aga ka pa ng yaw-yaw. Aga ka pa nagsinggitan. Wala ka pa gani ka paligo. Wala pa gani siguro ka pangaling mo. Hala ka na kalawal dati sa mga kun ano-ano. Pues, pamati ka man. Wala ka kahamba sa mga problema sa mga kun ano-ano. Problema sa mga OFW. Yung ara sa ibang nga lugar. Ay, pabay, kami kun anong amon nga ginapanghimo diri. Wala ka labot, wala ilabtanay. Tapos mahamba ka pa sa mga parties, mga plastic, sa mga lata. Hindi ka kabalo ko ng before kag after. Ay. Daw aloy nga lipong. Tapos mahamba ka pa kung makita mo presidente, tampao ni mo. Kaya mo? Masarangan ni mo? Based ka sa sitwasyon ni mo, duga kudog-kudog ka na. Ay, ambot sa imo. Tantawang sitwasyon ni mo kay daw ano son. Dapat sa imo, Chay, kabalo ka kung ano. Nami ka pa kanon sang pulburon. Tapos paubuhon nga paubuhon hasta barukoyon. Pagkatapos sinataw gambulon nga to gambulon. Sino ang tunay na baliw? Nami ka mga 3 pang bungguon. Gani mga lamharon, nugay ka mo brobisyo kailan tawang sitwasyon nila nga 3.